Think antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takna na 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago, mainit-init pa nga mga balita dari sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes Petsa 17 na kita karon sa bulan sang Marso tuig 2022.
Mga kabombo, litong kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Transport Group padayon ang panawagan sa gobyerno nga isuspend ang excise tax sa produktong petrolyo. National President Sam Piston nagpanindugan nga hindi solusyon ang fuel subsidy sa pagsaka sa presyo sang gatong. Samtang soldado nga napilasa sa enkwentro batok sa NPA sa Himabalan City, yara na sa estable nga kondisyon. Lalaki, nasapuan nga wala sang kabuhi sa sulod sang Granada Cemetery. May laslas sa liog kag tiyan. Sa ato nagapauna nga balita, National BIR nagdemand sa pamilya Marcos nga isettle ang ila utang sa buwis nga nagdangat sa masobra 200 billion pesos. Comelec magahulat sang reklamo to sa report nga pagpanagtag sang cash envelope sa campaign rally ni Bongbong Marcos sa Nueva Ecija. Samtang Presidente Duterte wala gihapon sa pagasuportahan nga presidential candidate sa 2022 elections. Malacanang nagpasalig nga magahimo sang nagakaigong antikang bilang pagresponde sa nagapaday nga incursion sa Philippine Rice. Sa aton balita international, Presidente sang Ukraine nag-apilar sa Kongreso sa Estados Unidos sang bulig sa mas madali nga tinion. Top Court for Disputers sa UN nagmando sa Russia nga gilayon nga untato na military operation sa Ukraine. Balita sa negosyo, mga employers sarang na nga makapatuman sang 4-day work week. Apisan nga wala sang bag-ong layi, suno sa dole. Balita sa inampang, WBC World Featherweight Champion Mark Magsayo nag-courtesy call kay Presidente Rodrigo Duterte sa Malacanang Palace. Balita sa entertainment, Aubrey Miles, trending matapos ang daring post sa social media para sa 42nd birthday. Sa balitang espesyal, Ukrainian actor nga nagsakripisyo sa kabuhi para sa kaupon nga bata, padayon nga nagabaton sa pagdayaw. Amoy ato mga kabombong aton sininga mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo sininga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kabombo Jazz, de Jesus Madrigal. Una kita sa detalye sa aton nagapanguna nga balita lokal. Ginaduso sa Transport Group nga piston ang pagsuspender sa excise tax sa produktong petrolyo sa panindugan nga hindi lamang ini ang ginakuhaan sa buwis ng gobyerno. Sunod sa kay Modesto Floranda, ang National President sa piston nga ginapanindugan sa gobyerno nga hindi pwede mapalos ang excise tax bangod madulaan man sang pundo ang iban nga mga proyekto kag programa sa national government. Apang sunod diri hindi lamang ang excise tax ang ginakuhaan sang buwis bangod madamo pa sa iban pa nga malayi nga makatag sang revenue sa Pilipinas. Adungan pa ni Floranda nga madamo sa mga dalalagko nga negosyante nga dapat lagson ang gobyerno nga wala nagabayad sang tax. Pakayag naman sa piston nga sa nagakatabo ang mga pumuluyo nga haluson na lamang ginagamit sa panginahanglanon ang kita amo ang nagaagunto bangod sa pagsaka sa presyo sang gatong. Adugang pa sa maining nga karon nga mayara sang COVID-19 pandemic, mas hindi nagin makabangon ang mga pumuluyo. Panindugan man sa piston nga ang mahimo na lamang sa gobyerno agun nga mabuhinan ang gutom nga ginabatsyag sa mga Pilipino amo ang pagsuspender sa excise tax samtang ginaistoryahan pa ang provision sa oil deregulation law. Sunod sa kay Floranda, hindi lamang ang transport sector bangod bisan ang mga mamalidha, kongresista kang senador kasubong man ang Department of Energy nagapanawagan naman nga amyendahan ng oil deregulation law. Sunod sa Presidente sa piston nga bangod sa layi nagakadulaan na sa otoridad kagahom ang gobyerno nga mapunggan ang presyo sang gatong. Sinasabi nga ng gobyerno, ayaw nilang tanggalin yung excise tax dahil mawawala daw yung kanilang mga proyekto, yung kanilang mga programa. Malinaw naman na hindi lang naman excise tax ang pinanggagalingan ng buwis ng ating gobyerno, kundi na dyan pa yung iba't ibang mga batas sa usapin ng buwis. Malinaw din na maraming mga malalaking mga negosyante, malalaking mga businessman na dapat ito ang habulin ng gobyerno. Hindi yung mga kararampot na kinikita, tayo yung nagsasaper. Ang kamay sa pagpahayag ni Modesto Floranda, National President sang piston. Ginpahayag sa National President sang Transport Group nga piston nga hindi gid solusyon sa patay nga pagmahal sang produktong petrolyong paghatag sang fuel subsidy sa tanan nga drivers kag operators sa mga public transportation. Sunod kay Modesto Floranda, ginakondenar sang grupo ang patay nga pagsaka sa presyo sa gatong nga nag-umpisa humalin pa sang Enero. Patag sining ang pagsaka sa presyo ng oil products ang hindi lang nakaapekto sa mga driver kag operators kundi subong man sa tanan nga mga pumuluyo ilabi na nga kadungan sining nga nagabahal man ang presyo sa mga prime commodities. Sa piyakabahin, wala naman sa pagsaka sa sweldo sa mga pumuluyo. Sa to sa nangin hinon-anon sang Marso 15, kinapahayag nga pagwaon na ang 1.2 billion pesos nga budget nga ginparte ni Sir para sa tanan nga public transportation. Patag ni Floranda nga hindi lang jeepney drivers kag operators na makabenepisyo sa subsidy, kundi amo man ang mga nagbiyahe nga tricycle, SUV, bus, kag iban pa.
Apang aminado naman ining isa kadako nga problema diri amo ang kadamuon sang proseso atis maklay mga ayuda. Suno kay Floranda, ang subsidy ang hindi pagin makabig nga solusyon sa pagsakas ng presyo sang gatong bangod sa kada-adlaw nga pagbiyahe sa mga drivers. Nagadangan sa 363 pesos ang nagakadula sa ila kita nga madala pakuntani sa mga ini sa ilang pamilya. Ang direkta nga nagakadula sa mga drivers sa bilong nga bulan ang nagdangat naman sa 8,400 pesos. Panawagan ni Floranda sa sektor sa public transportation kag mga pumuluyo nga magupod sa panawagan nga amyendahan ng mga lagi kaangay sa oil deregulation law, train law, kasubong man sa pagpatuman sang IVAT kag excise tax sa oil products. Yung mga tricycle, yung mga SUV, yung mga Grab, tsaka yung mga Team BS, at saka yung mga driver at conductor ng mga bus ay kasama dito sa dapat na makatanggap ng subsidiya. Pero ang isa nagiging malaking problema natin dito, maraming prosesong dinadaanan ang mga driver at operator para maklaim itong mga sinasabi nilang sa mga subsidiya. Bagamat kaya makakatulong doon sa hanin ng public transport, pero hindi ito yung pangunahin na magsisolusyon doon sa patuloy na pagtaas nga ng presyo ng petrolyo. Nabate na pahig ni Modesto Floranda, National President sang Piston. Samtang nagpaniduga naman ang transport group nga Piston nga dapat nga lubaron na sa gobyerno ang pagkagapos sa layi kung sa din wala ang mainis sang mahimo may kantala sa tuman kadako nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Sunod sa kay Modesto Floranda, ang National President sa Piston, masami nga ginarason sa pagpasaka sa presyo sang gatong amo ang agresyon sang Russia sa Ukraine. Apang patag ni Floranda nga sa Dubai kag Singapore nagakuha sa supply sa bayan sang oil products sa Pilipinas gani nagapati ang maini kay hindi dapat tuman kadako ang epekto sang giyera sa Ukraine. Adugang pa sang Piston nga mayara pa sang 3 tubtob-anom ka bulan nga supply sa bayan sa crude oil ang pungsod kag ini ang nabakal pa sa 80 pesos kada bariles. Panidugan ni Floranda nga dapat ubuson anay ang nabilin nga supply nga nabakal sa mas barato nga presyo antes maghulag ang presyohanay sa mga oil companies. Patag sa maining 80 pesos per barrel pa ang presyo sang Dubai crude oil nga nabakal sa oil companies sa Pilipinas sa Oktubre ka Nobyembre sa tilik ng natuig. Gipahig naman sa Department of Energy kung DOE nga sa Pebrero lamang sa nagsaka ang 117 pesos per barrel ang Dubai crude oil. Sa piyak sinig na pahig sa gobyerno nga nakahigot sila sa layi gani hindi amay ni magkapasilabot sa presyohanay sa oil industry. Bangod sini panawagan naman sa Piston nga mas maayo nga lubaron na lamang sa gobyerno ang pagkahigot sini sa Oil Deregulation Act. Santo naman sa provision sang train law sa tion nga magdangat sa 80 pesos ang kada bariles dapat nga magapadigay na sang price control kag unta to na ang pagsaka sang presyo. Yung tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo, ang ginagamit dito ng gobyerno ay gawa doon sa nagaganap na agresyon o gera sa bahagi ng Russia at ng North Korea. Tayo naman ay hindi po Russia crude, tayo ay Dubai crude at Singapore crude. Kaya hindi dapat ganun kalaki yung epekto dito sa ating bansa. Pangalawa, tayo po ay may 3 to 6 month na supply of crude. At itong ginagamit natin sa kasalukuyan, nabili po natin yan sa halagang 80 per barrel. Dapat ubusin muna yung supply na crudo bago gumalaw yung presyuhan. Kabahin sa pagpahing ni Modesto Floranda, National President sang Piston. Kadungan sa pagbisita kag paglibot ni presidential candidate Manila City Mayor Isko Moreno dumagoso sa syudad sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Ining nagpabutyag man sa iyang panindugan sa mga isyu nga ginapangatubang sa karon sa Pilipinas. Isa na diri amo ang big time oil price hike kung sa din halos tanan ang apektado. So kay Mayor Isko nagaupod ini sa mga transport sectors bangod siya ang nagabiyahe man sa to sa tricycada. Apisar nganing wala nagakinanglan sa gatong kag balas ang kapital. Kinahangpan man sining dako nga pag-anto sa mga jeepney drivers, bus drivers, kasubong man sa mga operators ang tuman kadako nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Aminado naman si Moreno o kung Moreno nga hindi mapasakaan sa mga drivers, ang plete bangod na haluson nga mga pigado man ang ilang mga pasahero. Kadungan pa nga wala nagasaka ang sweldo. Hingyon sa presidential candidate nga updan siya sa pagpanawagan sa Kongreso nga magpaiway anay ang gobyerno sa kagbuhinan ang kita kag ipalabot na sa mga pumuluyo. Nagalaom si Dumagoso nga mas madasig nga tinion na mabato na sa mga benepisyaryo ang 2.6 billion pesos. Naging promesa ni Presidente Rodrigo Duterte sang damlaglang. Panugyan naman sini sa publiko nga mag-agwad talang anay kag mag-intindihanay. Konting unawaan lang kasi talagang hirap ang buhay ngayon. Kaya may awa ang Diyos, modesty aside. As you have seen in Manila, kailangan talaga mabilis kumilos ang tao sa gobyerno, maghanap ng mga tunay na solusyon, then put it into action. Then if we fail, then we do another thing. But we have to do something about the situation as a state. Kasi sigurado ako, umiiyak ngayon ang mga driver. Napatayan pa rin ni presidential candidate kag Manila City Mayor Mayor Isko Moreno Dumagoso.
Sa piyakabahin, mag-uupod man nini kung ano ang makasugtan sa mga alkalde sa Metro Manila na tuoy sa alert level status kag kung panagutan ang alert level 0. Patag ni Moreno nga 17 talang ka LGU ang yara sa Metro Manila. Aminado ini nga lain-lain ng sitwasyon kag ikasarang sang iban nga LGUs. Apang positibo ini nga handa na Manila City. Patag ni Mayor Isko nga luyag niya maka-operate na ang mga negosyo agon nga magdugang ang mga hatag nga trabaho. Panindugan sini nga pinaka-importante sa karon nga may trabaho ang tao. Ilabi na nga 4.2 million nga mga individual ang nadulaan sang trabaho bangod sa COVID-19 pandemic. Samtang ginkonfirmar naman sang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army na may isa ka soldado gikan sa 94th Infantry Battalion na nag-angkon sang injury sa nagluntad ng enkwentro batok sa New People's Army sa may barangay Buena Vista, Himamaylan City kahapon sa aga. Sunod sa Brigadier General Inocencio Pasaporte, nagpatigayon sa operasyon sa lugar ang 94th IB upod sa Reconnaissance Company matapos nga makabaton sa informasyon gikan sa pumuluy nga may presensya sang makawala nga grupo sa lugar. Ang enkwentro nagluntad las 9:45 sang aga kahapon kung sa di masobra na pulo ka mga NPA members ang ilang nga na-enkwentro. Samtang sunod sa pasakay pasaporte, madasig man nga nag-atras ang mga makawala nga grupo, samtang nagpadayon naman sa paglagas sa mga militar. Samtang nagapatigayon naman sa maneuver, isa ka soldado ang nakaangkon sa injury sa kamot na giliw naman nga gin-evacuate pinaagi sa naka-standby nga chopper agon nga matagan sang nagakaigong atensyon medical. Ginapagkamay naman ni pasaporto nga minor lamang ang injury sang soldado. Nagapaday naman ang tracking sa 94th IB bangod nga nagapati ang mga ini nga yara naman sa lugar ang mga New People's Army. Gipahig man sini nga may nakitaan nga tulo sang dugo ang mga militar apang hindi pa matumod kun may nasamaran o kun napatay sa makawala nga grupo. Sunod sa kay pasaporte, banglid na ang lugar kagin tabuan sa enkwentro kag nagapadon sa gyapon ang pursuit operation sa mga militar sa nasambit nga rebelde. Kwento nila at around 9:45 ng aga. Hindi mo nagdugay nila yung kwento, nag-atras mo lang ng NPA. So, nag-pursue nga itong tropa. Sa incident, mayara kita nga tropa, no? Wounded sa pag-maneuver na muni, no? Na yakamot. Na-evacuate mo natin ng tropa. Available ang ating chopper. Nakatagan na siya sa medical attention, ano? Na-factor ang yakamot. Yung going sa tracking sa nga itong tropa. Ang kabay sa pagpahig ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade. Para sa katapusan nga balita lokal, nasapuan na lang isa ka lalaki nga wala na sang kabuhi kag may laslas sa liog kag tiyan sa public cemetery sa Barangay Granada, syudad sa Bacolod kahapon. Ang biktima ang gikilala kay Darwin Nunez alias Tripol, residente sa Barangay Stefania, syudad sa Bacolod. Sulong kay Police Captain John Christopher Masangkaya, Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Nga sa ilang investigasyon na hibluan nga sa gabi antes na sampuan ng biktima, nagbaligya pa ini sa marijuana kaupo ng 18 anyos siningabyan sa nasambit nga sementeryo. Ini kasunod sang pag-ako sa 18 anyos nga wala na ginhingadlan sa kapulisan. Mga alas 9 sang gabi, may gintabo ang mga ini nga duha ka persona sa sementeryo nga nagbakal sa ila sa marijuana. Matapos makabay kag madaho ang items, gilay naman nga nagtanyag ang isa ka lalaki kay Nunez nga hatagan siya sang 200 pesos nga pangtugong sa dala nga motorsiklo. Apang santo sa lalaki, nahulog ang wallet sini sa sulod nga bahin sa sementeryo. Gani ginhagad sa mga ini si Nunez nga sila ang updan. Nagpabili naman sa motorsiklo ang 18 anyos nga lalaki tubtob sa nabatian sang nalang sini ang pagsinggit ni Nunez sang waay ko to sir. Nagsulod naman sa pinsar sa 18 anyos nga ginpatigayunan sang baybas ang iyang abyan gani ini ang gilayon nga nagpalagyo sa lugar. Suno kay Masangkaya, ginpadulungan kahapon sang agan sa pamilya ang biktima ang 18 anyos agot pamangkuton matapos nga wala ini nakapauli sila balaya. Dito nakagdag-akong 18 anyos nga siya ang ulihi nga nakaupod sa biktima sa patio. Gipadulungan naman sa pamilya ang sementeryo kag dito na nasapuan ang bangkay ni Nunez nga nagakayaon sa ibabaw sang isa ka pansyon kag may laslas ang liog kag tiyan. May i-meet up sila din nga duha ka tawo nga mabakal sa smoke or marijuana. Ginhatag ang item sa duha. Ang balto ng isa, may tagaan namin kamo 200 pang gasolina. Galing buligan nyo kami tula ko no ang wallet niya di sa nagpal. So si alias Tripol, inukdan niya ang aton nga witness ara lang sa motor kay ang kasanay sila nga duha. Na patian niya nagsinggit to si alias Tripol. Way ko to sir ang matong ambal. Daw ang nagsulod sa iya komisaron, daw ginabaybas siguro si Tripol. So na nagpalagyo siya. Nabatay ng pahayag ni Police Captain John Christopher Masangkaya, Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon maayong Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa madetali na sa ato nagapangunang nga mga balita national. Ginkonfirmar sa Bureau of Internal Revenue o kon BIR nga naga-demand ini sa pamilya ni late dictator Ferdinand Edralin Marcos nga isettle ila utang sa estate tax balor nga gina-claim sang kampo ni Manila Mayor Esco Moreno nga nagdangat sa masobra 200 billion pesos. Sa sulat na BIR Commissioner Cesar Dulay nga gin-address kay Action Democratico Chairman Ernest Ramel Jr., gipagsining ang BIR ang nagpadala sa demand letter sa mga heirs ni Marcos sang Disyembre 2 sang tuig 2021 may kantanan sa ila sa mga tax liabilities. Ang response letter nga napitsahan Marso 14 ang ginpakigbayan sa media sang Miyerkules. Gitawag ni Ramel ang kampo ni presidential aspirant Bongbong Marcos nga ang butigon kag naga-imbento sa mga istorya agud nga maghimo sa ila sinikaw galingod nga mga kamatuoran kag padayon nga ginatunto ang mga Pilipino. Una naman, nagipahig sang tagpamaba ni Marcos sa si Attorney Vic Rodriguez nga ang Presidential Commission on Good Government kung PCGG kag BIR ang may kasugtanan nga maghulat sa desisyon sa nasambit nga kaso antes ang bisan ano nga collection enforcement activities. Apang sunod pa sa PCGG ang nasambit nga claim ang hindi accurate apisan nga mayara ini sang verbal understanding sa BIR sa tuig 2013. Gipahig sang PCGG nga ang pahayag ni Rodriguez ang posible hindi accurate kung i-consider ang judgment sa tax case nga naging final kag executory sang 1997 kasunod sa desisyon sang Korte Suprema. Magahulat ang Commission on Elections ang reklamo tuhoy sa gin-report nga pagpanagtag sang cash envelope sa Nueva Ecija. Kasunod sang campaign rally ni presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. Inigipayag ni newly appointed Commissioner George Garcia sang siyang ginpamangkutoy sa pagpanagtaganay sang envelopes nga nakitaan mismo sa kamera sa gwa sang puluyan sang gobernador sa probinsya. Suno kay Garcia, ila pagahulato ng formal nga complaint nga iga-file agud sila makahimo sa tikanga. Gidugang man sining nga siya ipadangat ang nasambit nga insidente sa Inbangka sang Martes. Caught in the act ang panagtaganay sang envelopes nga nagaunod sang 500 pesos. Ang mga nakabato nang wala naman nakahibalo kumpara sa rin niya. Sunod sa partido ni Marcos nga Partido Federal ng Pilipinas o kon PFP, ang nasambit nga na insidente hindi kabahin sang pulisya sa ila core values kag mga prinsipyo. Sa Twitter, ginpahayag naman ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga ang isyong isa ka big ticket item sa palaabuton nga deliberasyon. Samtang ginatag naman sang tagpamaba ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagapabilin ang Chief Executive nga wala sang pagasuportahan nga presidential candidate sa 2022 elections. Sunod sa kay Secretary Martin Andanar, nagapabilin si Presidente Duterte nga wala sang pagasuportahan sa presidential race, magluwas lamang kung mayara sang compelling nga rason. Madumduman ang ipahag ni Duterte nga luyag sini nga isa ka abogado ang maging presidente sa 2022 elections. Sunod sa napulo ka mga kandidato, si Vice President Leni Robredo kag Jose Montemayor Jr. lamang ang mga abogado. Samtang si Eastern Samar Governor Ben Evardone, ang Vice Presidente sang PDP Laban for Visayas, ang nagduso naman sa presidential candidacy ni Robredo. Sunod sa kay Andanar, personal ini nga desisyon ni Evardone nga iya gitawag maayong abyan apang hindi tulid kun amo ina ang opisyal nga panindugan sa PDP Laban kag mga opisyal sang partido. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nagpasalig ang Malacanang sa Department of Foreign Affairs nga maghimo ini sa nakakaigo nga tikang bilang pagresponde sa nagkapadayon nga incursion sa Philippine Rice. Suno kay Acting Presidential Spokesperson Martin Andanara, ang DFA o kung Department of Foreign Affairs ang mag-file sa diplomatic protest batok sa mga incursions. Sunod sa iya,
Pagabot nila sa Philippine Rise ng Department of Foreign Affairs sa magahimo sang nagakaigo ang mga tikang agud maka-file sang isa ka diplomatic protest sang Lunes. Ginpaay sang DFA nga ginpatawag sining top diplomats ng China to Manila nga magprotesta tuhoy sa presensya sang Chinese Navy sa Sulusi sining nga tuig. Ang DFA paagi kay Secretary Maria Teresa Lazaro ang naglista sa diplomatic protest sa Manila kag ginpahayag nga ang paglabay sa Navy ship sang China sa baybayon sa Pilipinas ang illegal kag nagabayular sa sovereign rights sang pungsod. Sang Enero 29 tubtod Pebrero 1 sining nga tuig, isa ka planned electronic reconnaissance ship o kon Dong Diao class nga may bow number nga 792 nga nagsulod sa baybayon sang Pilipinas nga wala sang permiso kag nagdangat sa Cuyo Group of Islands sa Palawan kag Apo Island sa Mindoro. Sang Martes, gindipinsahan sang Chinese government ang intrusion sa mga Navy ships sining sa pagsulod sa Sulusi kag ginpahayag nga ini ang consistent sa international laws. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabomboliton kita sa nagapanguna nga balita sa luwasang pungsod sa Ukraine. Nag-apilar si President Volodymyr Zelensky sa Kongreso sang bulig sa isa ka historic speech kahapon. Ginhabalan ang mga mamalida sa Estados Unidos nga sila ang kinahanglan gid sa karon matapos nga ginpadumdom ang mga trahedya nga natabo sa maragtasang Amerika kaangay sa pagpangatake sa Pearl Harbor kag September 11 terrorist attack. Ang speech nga ginpanaagi naman sa virtual address sa mga miyembro sang Kongreso natigan kadungan naman sa pressure nga ginaagom karon sa Estados Unidos nagikan sa Ukraine nga mag-supply sa dugang nga military assistance agud nga makabato ang pungsod sa makamambatay nga pagpangatake sang Russia. Sa conclusion sa iya sining remarks naghatag sa mensahe si Zelensky kay President Joe Biden kaginpahayag nga siya ang pinuno sa dako nga nasyon. Nagalaom ini nga si Biden ang mangin pinuno sang kalibutan nga nagapatimaan nga ini ang mangin pinuno man sang kalinong. Nag-pledge si Biden sa padayon nga US aid sa Ukraine kag na-anunsar sa dugang nga $800 million so kon 41.7 billion pesos nga security assistance samtang nga ginakondenar ang pagpangatake sang Russia. Ginpatpat naman ni President Zelensky ang mga naagyan sa Amerika kaangay sa Pearl Harbor sa 1941 kag September 11 attack ay impahayag nga ini ang nagaka-eksperyensya sa ila pungsod sa kada adlaw. Nagalaom naman ini nga intsendihon ang ila sitwasyon bangod kinahanglanon gid ang ila bulig sa karon. Ladies and gentlemen, friends, Americans, in your great history, you have pages that would allow you to understand Ukrainians. Understand us now, when we need you right now. Remember Pearl Harbor, terrible morning of December 7, 1941, when your sky was black from the planes attacking you. Just remember it. Remember September the 11th, a terrible day in 2001 when evil tried to turn your cities, independent territories, in battlefields, when innocent people were attacked from air, just like no one else expected it. You could not stop it. Our country experiences the same every day, right now, at this moment, every night, for 3 weeks now. Ang kabay sa pagpahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky, upod na sa iya sini interpreter. Ginmanduan sang top court for disputers sa tunga sa mga estado sa United Nations. Ang Russia nga gilayon nga untato na military operation sa Ukraine kag panaog o kung gipahulag nga makanagakangawa ini sa paggamit ng pwersa sa Moscow. O kung gipagwa nga nagakangawa ini sa paggamit ng pwersa sa Moscow. Apisar sang ruling sa International Court of Justice o ICJ, wala ini sang direktiba nga paagi ina ini ang i-enforce kag may mga malaka nga kaso sang nagliligad nga wala ini ginapatimaan o kung ginapamatian sa iban nga pungsod. Sa isa ka 13-2 decision, ginpahayag sa mga ICJ judges nga ang Russian Federation ang dapat nga gilayon nga suspendihon ang military operations. Ngauna nga naglutad sa February 24, 2022 sa teritoryo sang Ukraine. Gidugang man sa mga ini nga dapat sigurohon sang Russia nga ang iban nga forces sa idalom sang ila kontrol o konsuportado sa Moscow ang hindi magpadayon sa military operations. Ang Ukraine ang nag-file sang kaso sa ICJ pila ka adlaw matapos nagsugo ng pag-invade sang Russia sang February 24. Kag gilakip nga ang justification sa Moscow nga nagahimo lamang sila sa tikang agon mapunggan ang genocide sa Eastern Ukraine ang hindi matuod. Magluwas diri. Nagpangayo man sa emergency provisional measures ang Kiev batok sa Russia nga utaton ang ginamo antes nga ihiring ang kaso in full. Ang nasambit nga mga hagna ang gin-grant naman sa Miyerkules. Sunod sa Russia,
Wala ini nagtambong sa mga hearing sa ICJ, kakilala man bilang World Court. Bangod sa kaubuangan nga sang nasambit nga kaso kag nag-file sang written document nga naghangkat sa korte nga hindi mag-impose ang maskin ano nga pagpatuman. Welcome naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Miyerkules ang ruling sang ICJ tuhoy sa emergency measures bilang dako nga kadalagaan sa kaso sini batok sa Russia. Sa ano nga pusan nga balita sa luwasang pungsod, dito kita mga kabombo sa Japan, gintay og sang magnitude 7.3 nga linog ang nasilangan nga bahin sa Japan Miyerkules ang gabi nga nagtugas ang kangawa sa kapital nga Tokyo kag nagduso sa isa ka tsunami advisory sa pila ka bahin sa Northeast Coast suno sa Japan Meteorological Agency. Ang linog ang nasentro sa baybayin sang Fukushima region kag may kadalumon nga 60 kilometers. Pila ka minutos matapos ini ang nag-igo alas 11:36 sang gabi oras sa Japan, isa ka advisory para sa tsunami waves, isa ka metro ang gin-issue sa bahin sang baybayon. Wala naman sang immediate reports sang halit o kung nasamaran apang masobra 2 ka milyon nga mga pabalay ang nawad-an sang kuryente kalakip ng 700,000 sa bahin sang Tokyo suno sa electricity provider nga TEPCO. Gina-checkar pa sini ang mga operasyon sa Fukushima nuclear plant kanalitan 11 katuig na nakaligad matapos gitayog sa 9.0 magnitude nga linog kag tsunami sa March 11, 2011. Ang Japan ang hamtang sa Pacific Ring of Fire, isa ka arc sa intense seismic activity nga nagastretch sa Southeast Asia kag Pacific Basin. Para sa itong nga balita sa negosyo, sarang nga maka-implementar ang mga employers ng 4-day work week, apisan nga wala sang bagong nga lahi o kung department order para sa nasambit nga hagna. Sunod sa isa ka opisyal sa Department of Labor and Employment o Condole. Una na naging suhestyon ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua ang pagpatuman sang 4-day work week agud mag-conserve sang enerhiya kag mapahagan-hagan ang gastos ng publiko sa tunga sang asodasyon nga big time oil price hikes. Sunod kay Dole Undersecretary Benjo Benavides, sagna nga himon ang 4-day work week. Hindi na kinanglan sang layo kung panibagong nga department order. Bangod sang nagliligan nga mga tinuig, naka-issue na sila sa mga labor advisories ng ang mga employer ang sarang nga mag-implementar sa mga flexible work arrangement. Humaling 2020, madamo sa mga kompanya sa Pilipinas ang naga-implementar sang flexible work arrangements, kangay sang work from home, pagbukas ang normal work days kag job rotation. Apang antes sinisulo kay Benavides, sarang nga maka-implementar sang 4-day work week, saptang ginapabili ng 8 ka mga oras nga duty basta mahisugtan ang mga employers kag mga empleyado. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 52 pesos and 40 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 69 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 37 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian Rial may baylo nga 13 pesos and 96 centavos. Kag ang isa ka Euro may baylo nga 57 pesos and 38 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sang 71 pesos and 90 centavos. Tubtob 77 pesos and 44 centavos. Ang premium na gabalor sang 72 pesos and 65 centavos. Tubtob 78 pesos and 39 centavos. Kag ang diesel na gabalor sang 74 pesos and 8 centavos. Tubtob 78 pesos and 55 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, nag-courtesy call si WBC World Featherweight Champion Mark Magsayo kay Presidente Rodrigo Duterte sa Malacañang Palace matapos ini nakuha niya 11 nga world title. Ang 26 anyos nga si Magsayo nga nagauyat sa karon sang record nga 24-0 nga may 16 knockouts. Anang in world champion sang tinalikdan nga Enero sang ginluto si Gary Russell Jr. via majority decision. Sa post ni Magsayo sa Facebook, ginpakigbahin sini nga mga litrato nila sa palasyo kaupo si Duterte kag si Senator Bongo. Nagpasalamat ini sa kaigyonan nga makatapak sa Malacañang kasubong man sa presidente sa pagsuporta sa mga atleta. Makapila ka beses nga nagpanawagan si Magsayo sa unification bout kaupo si WBA World Featherweight Champion Leo Santa Cruz. Apang sa karon niya raini sa isa ka collision course kaupo si Mexican contender Ray Vargas. May mga reports nga ang kampo ni Magsayo ang nagapatigayon sa advanced talks sa super bantamweight champion. Apisar nga wala pa sang opisyal nga anunsyo tuhoy diri ang hampang ang na-schedule na sang Premier Boxing Champion para sa Hulyo 9 sa wala pa mahibuluan nga venue. Samtang liton kita sa aton sininga chika, balita sa entertainment mga kabombo,
Nagapati ang beautiful actress, sexy at that, nga si Aubrey Miles, nga wala ini sa dapat ikahuya kag dapat itago rason ko nga daring ini sa iya post sa Instagram kadungan sa selebrasyon sa iya ika-42 katuig nga kaadlawan. Sa nasamit ka litrato, hublas kagintabunan ni Aubrey ang iya sininga dughan samtayara sa bathtub kag may uyat nga champagne glass sa caption. Kay pag sininga amo na ini ang iya sininga vibe humalin pa sadto kag sa nagdangat ini sa edad nga 40 anyos. So life begins at 40. Iya na realize nga wala ini sa dapat ikahuya o kung taguon. Gindugang masa nga aktres nga isa man ini Bumbo Andrew ka plantita nga ginapakigbahin lamang sila kung ano kamalipayon sa pamatyaga na makaangkon sa kailwayan nga iya ginpili para sa iya sininga kaugalingon. Sunod diri wala siya nakahibalo kung ano kalawig ay kabuhi kag ini rason kung nga aman nga nagakabuhi ini nga mahilway apang may paghalong. Sa comment section gingreet naman na si Aubrey sa iya sininga followers kag kaangay nga mga celebrities. Si Aubrey Miles ang mayara sa 3 ka mga kabataan, duha ang bata nila sa iya sininga partner na si Troy Montero. Para sa aton nga Bombo Health News, madamo ang mga babae ang wala nagasuksak sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas sa ini ang komportable. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagsuksok sini kung magtulog. Amo ang kadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawang hindi magdako kag mapunggan sini ang paglubog sang dughana. Apang suli sa ginapatihan sang kanamaan, wala sa medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakon sang dughana, ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag managatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabahan agud malikawan ang mga skin issues, tugas sang balas kag bakterya. Samtang sa aton balita espesyal sa tiyon sang giyera, madamo sa mga individual nga makitaan o kung makitaan naton sa pinasay nga kaisog pagkabaganihan. Isa na diri ang Ukrainian actor nga si Pasha Lee nga napatay sa pagpang-atake sa Russian forces sa pagpakigbato sini sa ilang nga pungsod kaga karon padayon ini nga nagabaton sang pagdayaw. Nibunoan nga ginpasuksok sa aktor sa bata nga ginabitbit sini ang iya nga bulletproof vest sang siya ang napatay. Gintweet sang pinuno sa Center for Civil Liberties sa Ukraine nga si Oleksandra Matchivuk nga isa man ka human rights lawyer nga nasapuan ang bangkay ni Lee alima ka adlaw matapos na siya ang napatay sa pagpakig-away sa banwa sang Irpin sa gwa sang capital nga Kiev. Adugang pasini nga ginbuligan sa aktor nga makagwa sa isa ka balay ang mga kabataan kadungan sang pagpadagan sa maini sang evacuation gikan naman sa Irpin suno sa human rights lawyer nga evacuation ang ginbalabagan sa Russians pinaagi sa pagdagdag sang bomba kung sa diin ginauban ni Lee ang iya sini nga bulletproof vest agon nga ipasuksok sa gina-rescue sini nga bata. Nibulaan nga ang 33 anyos nga Ukrainian actor nga residente sa Irpin ang nagpalista sa Territorial Defense Force ng Ukraine sa unang adlaw sang giyera. Si Lee ang nalantaw naman sa isa ilaka kon pila ka mga pelikula. Ang iya sini nga tingog ang na-feature sa Ukrainian version sang The Lion King kag The Hobbit. Si Lee ang starman sa mga TV talent shows kaangay sang Star Factor kag X Factor. Antes pa man mapatay ang aktor, ginpost pa sini ang link sa isa ka Ukrainian refugee charity kag napanugan sa iya nga mga followers nga magbulig o kon mag-volunteer. Ang uli sini nga Instagram post amo iya sini nga litrato nga nakaupod ang kulig kadungan sa mensahe nga "We'll be okay and everything will be Ukraine." Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Litong kita sa dalagan sa aton sinilakad sang panahon. Ang easterlies ang nag-apekto sa pungsod. Ang Metro Manila o kon Metro Manila kag nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-experience sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan o kon pagdaguob tugas sa easterlies o kon localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang maka-experience sa kasangara o kon kasarangan nga paghuyop ng hangin. Sa nabagatnan, nasidlangan tubtong nga nabagatnan, ang nabilin nga bahin sang pungsod, ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasidlangan tubtob na minhan nasidlangan. Ang baybayon, ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa aton sini nga temperatura, ang Metro Manila nagadanga sa 26 to 34 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 4% ang tsansa sa pagulan kag ang hangin may kabaskugon 8 km per hour, mostly cloudy.
Sa Kawayan, 23 to 33 degrees Celsius ang antas ng temperatura. May 10% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0 km per hour, cloudy. Sa Iloilo naman, 25 to 32 degrees Celsius ang antas ng temperatura. 18% ang tsansa nga magaulan. May kabaskugon ang hangin nga 11 km per hour, mostly cloudy. Sa Davao, 23 to 29 degrees Celsius ang antas ng temperatura. May 5% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 8 km per hour, mostly cloudy. Kag dili naman sa aton sa syudad sa Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antas ng temperatura. May 22% nga magaulan diri, mga kabombo. Kag ang kabasgon sang hangin nagalangat 5 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw ang nagbutlak las 5:54 subong nga aga, kag magatunod las 5:59 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time na 43 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga, mga kabombo. Amoy ito pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Huwebes petsa 17 sa bulan sang Marso 2022. Kindly standby kamo, mga kabombo, sa masunod nga programa ang Bombo Reports, second edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa po nini ang inyong mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis naging padala sa aton si maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones sa aton siningan news analysis may tigulo, excise tax. Fuel excise tax nga napunan sang kontrobersiya. Gusto nga suspindiron ang pagpatuman sa iya. Bangod sa nga sud-asud nga pagsaka sang krudo kay gasolina, apektado ang bugos nga masa. Sa karon ang pagduso nakaangkon sang kamatayon, matapos nagambal ang presidente nga pagpatuman magapadayon. Amoy ni ang isa ka pamaagi agud kita ang magkakoleksyon. Punto nga labing kinahanglanon. Yara nabi kita sa karon sa bibi sa pagkaputo. Nagantos kita sa kautangan nga tuman kadako sa paggasto para sa mga infrastruktura kag pag-ayuda sa nalitan sang virus nga corona. Tigaylo nga pasugtan ang ginahingyo, 200 kada bulan nga ayuda ang ginduso para sa 12 milyones ka panimalay nga pigado. Ini nga ayuda hindi mabatyagan sa mga Pilipino. Ang ini ang pauna-una pananawan ng inpadala ni Dennis Concepcion sang Pontevedra, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga